Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, September 15, 2025. Folks nag-aapela nga dapat wala sang tawo sa sunod sang 4 km permanent danger zone kasunod sang sunod-sunod nga mga linog sa bulkan. Congressman Javi Benitez wala nagapabor sa pagsunod sang GMO sa Negros Occidental. Mayor Greg Sataya nagpatag nga wala sa kamatuoran nga hindi na pagpabalikon ang mga nasunugan sa Barangay 27 sa ilang lugar. Bangkay sa mangunguma nga naanod sa spillway sa Kanduni nasapuan. Kag sa Good Vibes Masskara Festival 2025 ginlunsar na inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pulis nga nabungguan sa salakyan sa Operation Ginpasidunggan. Ginhatagan sa medalya ng papuri si Police Staff Sergeant Mark Luis Suriba sa Police Station 7 sa Domingo samtang gina-admit sa isa ka pribado nga ospital. Sunday Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, Regional Director sa PRO-NIR, kag BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica ang naghatag sa medalya kay Suriba. Si Suriba ang nabungguan sa salakyan samtang ginapatigay ng drug buy-bust operation Webes ng gabi sa Handumanan Access Road sa Barangay Mansilingan, Siyudad, Bacolod. Sunod kay Police Captain Dax Santillan, ang Station Commander sa Police Station 7, estable na ang kondisyon ni Suriba kag padayon nga nagapaayo sa ospital. Naghatag naman sang pinansyal nga bulig ang PRO-NIR kag BCPO kay Suriba. Sa number 9, 25th Provincial Tourism Week ang nagbukas kaina. Ini ang pagpasundayag hindi lamang sa mga lugar nga sarang makatuan sa probinsya, kundi mismo sang pumuluyo sini, kultura, lakip ng responsibilidad nga nagaupo diri. Yari dito. Mga nanari-sari nga produkto sang tag sa kabanwa kag syudad sa probinsya ang nasalida sa pagbukas ng 25th Provincial Tourism Week sa Ayala Mall Capital Central. Humalin sa mani, mga chips, native foods, seafoods, uga, inasal, native bags, ang yara. The goal remains the same, which is to celebrate their various tourism offerings, whether it be in the form of breathtaking tourist destinations, unique cultural practices, arts, crafts, local history and traditions, or their culinary delights. And so, it is through this one-week celebration that you're once again given an amazing opportunity to discover more of why we are called the land of sweet surprises. Kag sa kinaandan sa food parade nga ginpatigayon bilang kabahin sa programa, sarang matilawan ang mga produkto sang 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya, lakip man ang Bacolod City. Sa speech ni Governor Eugenio Jose Lacson, iya ginhatagan sang atensyon ang responsible tourism. Hindi lamang growth o kung pagtinad sa turismo ang tutukan, kundi suno siya dapat hatagan sang importansya ang sustainable practices nga pangapin sa ecological balance, kasubong man ang pag-safeguard sang cultural legacy. Dugang pa niya ang Negros Occidental may hiyas dala sang iyang pumuluyo kag natural resources. With our rich history, heritage, and cuisine, Negros Occidental is truly one of the most promising tourism destinations in the country. And it is in this spirit that we continue to persevere in elevating our programs and initiatives. Ginannounce man sa gobernador nga ang Negros Occidental ang nangin finalist sa major categories sa Ato Pearl Awards. Ang Sugar Cultural Landscape of Negros Occidental as Best Institutional Program in Culture and the Arts by a Province, Terra Madre as Best International Hosting by a Province, kag the Negros Trade Fair bilang Best Local Hosting by a Province.
Sa number 8, ginpang isda ng mga in-charge sang bodega sang supplies ng City Engineer's Office matapos ang nadiskubrihan ng mga sinako nga semento nga nagtilig-ana. Ginpang kakasnas ng lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang mga in-charge sang Property and Supply Sections ng City Engineer's Office. Nga amo ang in-charge sang bodega para sa supplies. Suno kay City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu, overhaul ang ginhimo sa amo nga departamento. Nagpangayo sa extension ng 4 ka mga in-charge para sa paghatag sang paathag kung nga napabayan nga nagtilig-a na ang masobra sa 4,000 kasakos ng semento sa bodega bilang sabat sa show cause order sang alkalde sa ila. Sa nagligad nga weekend sang gin-inspeksyon ni Mayor Greg Gasataya ang bodega kag nadiskubrihan ang mga nagtilig-ana nga bag sang semento. May nakita na ang syudad nga bodega nga rentahan para butangan sa mga mapuslan pa nga mga semento. Pinaagi sini mangin klaro kung pila pagid ka bag sang semento ang sarang pamapuslan sang syudad. At property and supply section, diba, 4 ko sila. Nag-show cause na ito si Mayo sa ila. Nakalag man sila extension for additional 3 days. So, ang atong sinila, ginahulata na i-observe na ginang due process ang nagsila. But, amon to na si Mayor, may tikang na ginobra nga dissipate yato ang lain nga tao subong ang opposition nag-overhaul dito sa property and supply section. Sa number 7, gun runner arestado sa CIDG sa Cabancalan City. Isa ka ginalagar gun runner ang arestado sa ginpatigayon nga operation sa Criminal Investigation and Detection Group, Bacolod City Field Unit sa Aquiles Zaico Street, Barangay 9 sa siyudad ng Cabancalan, Negros Occidental. Base sa reports ng CIDG, 4 ka mga pusila na recover kay alias Emar, 35 anyos, residente sa Banwas ang Ilog sa Negros Occidental. Nalakip sa nakumpiskar amo ang isa ka caliber 30 Garand rifle, isa ka caliber 5.6 revolver kag duha ka caliber 38 revolvers. Sunod sa report nga nakadangat kay Major General Robert Morico II, Acting Director ng CIDG, nagapakigbahin ang suspect sa gun running activities sa probinsya sa Negros Occidental. Kaso nga pagsupak sa Republic Act 10591 o kunang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang ginpasaka batok sa gindako. Sa number 6, 4 pilason sa nagbaliska ng tricycle sa Bago City. Nakaangkon sa minor injuries ang 4 ka mga persona. Lakip ng 65 anyos nga driver matapos magbaliska ng ilang ginasakyan nga tricycle sa National Highway nga sakop sa Purok Paho, Barangay Talok, Bago City, Domingo sang hapon. Gindapatan sang first aid sang nagresponde nga rescuers ang mga pilason kagindala sa ospital. Base sa traffic investigation, yara sa outer lane ang tricycle samtang sa inner lane naman ang AUV nga salakyan. Pareho nga nagapadulong Bacolod nga direksyon ang duha ka mga salakyan. Ginsiling ni Police Captain Eman Anacleto, ang Deputy Chief sa Bago PNP, naglupok ang pangunahan nga guma sa tuo nga bahin sa salakyan, rason nga nagbalang-balang ini kag nabungguan ang tricycle. Bangod sa impact, nagkulog ang tricycle. Suno kay Anacleto, nakaistoryahanay na ang 59 anyos nga driver sa salakyan kag ang mga sakay sa tricycle. Pagasabton sa driver sa salakyan nga taga Barangay Banago, Bacolod ang medical expenses sang mga pilaso. Sa number 5, bangkay sa manguma nga naanod sa spillway sa Kanlaon na Sapuan. Nailo ang duha ka mga kabataan matapos maanod kag malumos ang ila amay sa spillway nga sakop sa sitio
Panakmalan, Barangay East sa Banwa San Candoni sa Negros Occidental. Gikan sa poblasyon kag magapauli na kuntani Domingo sang hapon ang 40 anyos nga amay o purang iya utod apang kinahanglan nila nga magtabok sa spillway. Sa investigasyon sang Kanlaon PNP, nagduha-duha ang utod sini apang ang lalaki ang nagtabok sa spillway. Bangod sa mabaskog nga daludo sang tubig, naanod ang lalaki kag nalumos. Nagpatigayon sa rescue operation ng otoridad kag matapos sa masobra 15 ka oras nga pagpangita, nakitaan kaina sang aga ang lawas sang lalaki. Ginsilin ni Police Lieutenant Gilbert Alunan, ang Deputy Chief ng Kanlaon PNP, ang lugar kundi inasapwan ang lawas ng lalaki ang may kalayoon nga duha tubtub 3 ka kilometros halin sa spillway. Suno kay Alunan, natabuan nga sang pagpauli sang biktima kag iya utod nagalapaw ang tubig sa spillway tungod posible mabaskog ang ulan sa ibabaw nga bahin sang bukid. Sa number 4, desisyon sa motion for reconsideration nga gin-file sang gindismiss nga maestro sa Bacolod City College bangod sa sexual harassment nga reklamo ipagwa sini nga semana. Sunod kay Mayor Greg Gasataya, ang balasihan sa motion for reconsideration nga gin-file isang maestro amo ang technicalities sang kaso. Sunod sa alkalde, mahimo sa Miyerkules, may desisyon na sila sa apela sang kampo sang maestro. Damlag pa, nagpagwa sa desisyon si Gasataya bilang chairman sang Board of Trustees nga guilty ang manunudlo bangod sa reklamo sang estudyante nga iagin pangayuan sang sexual favor kabaylo sang passing grade kag favorable academic condition. Suno pa sa alkalde, may dugang nga mga tagreklamo nga nagapadala sang messages sa iya nga nagaalegar na biktima man sang maestro. Kinapangayuan nila anay sang ebidensya ang dugang nga mga tagreklamo kag i-assess nila ang reklamo. Luyag sang alkalde nga may balasihan ini. Pinaagi sa screenshot sa messenger nga app, tigayon nga nakakuha sang ebidensya ang estudyante nga babayi nga tagreklamo kag na-dismiss sa serbisyo ang manunudlo. For sure, ang BCC may mga procedure man da nga ginahimo no, nga para hindi na ni makabuhiwan. Kag hopefully na basta at least may assurance na if there is enough basis, we will act. Sa number 3, 3rd District Representative Javier Miguel Benitez ang nagapamatok sa gina-propose nga ordinansa nga maga-reverse ang ginapatuman nga ban sa probinsya sa genetically modified organism o GMO nga nagalawig na karon sa 18 ka tuig. Sa interview sa media kay Benitez sa Domingo, iya ginsiling nga ang pagsiling no sa ordinansa ang pinakamaayong nga tikang hindi lamang para sa mga mangunguma karon kundi pati sa mga masunod nga henerasyon sa Negrosanon. Sa ginpangayuan sa reaksyon ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang tag sang may kinamatarong para sa iyang opinyon. Ginsulit sa gobernador nga magahatag na lamang siya sa pahayag kung may desisyon na ang sangguniang panalawigan sa amo nga proposed ordinance. Kay nasang aga, may grupo man nga bitbit ang mga placards nagprotesta sa GMO sa atubang mismo sa Kapitolyo Provincial. Suno kay Lacson, ginaabi-abi nila ang kasubong nga mga lihok. Ang iba nagapaabot na sa kasubong nga protesta basta mag-stick lamang sa issue. This is not only for some siniling tuwig, not only for the next few years, but the next generation of Negrosanos who will suffer for this. If you have ang GMO na makasulod subong, yes, you may have high productivity yields, but in the next 10-15 years, basid dirata na. So we can quote you, no is the best thing to do. Can we say that? Saying Yes. no is the best thing to do. I know it's not a popular move, but and everybody is entitled to their opinion. No?
time when, if ever the Sangguniang Panlalawigan will finally make a decision whether to move for GMO or to remain as a status quo. Sa number 2, Bacolod City Mayor Greg Gasataya nagpaathag nga hindi matuod ang nagalapta nga sugilanon nga hindi na pagpabalikon ang mga nasunugan sa ilang mga lugar sa Barangay 27. Ang propiedad ang ginapanag-iyahan sa gobyerno. Nag-aapela ang alkalde nga hindi na pagdugangan pa ang palaligban sa mga residente nga nasunugan. Sunod sa iya, wala siya makabuya sa sugilanon nga hindi na pagbalikan sa amo nga lugar ang mga nasunugan. Dugang pa ni Gasataya, ang Philippine Alien Property Administration ang nagapanag-iya sang amo nga propiedad. Isa katalatapan sa gobyerno sadto nga subong wala na naga-exist. 1951 pa ini na-terminate. Directly under ini sa Department of Justice sa US government. 7,757 square meters ang kalaparon sa among lugar. Nagahimo ang lokal nga panguluhan sa Bacolod sang koordinasyon sa nagakaigo nga mga ahensya sa gobyerno sa karon para ma-donate ang among national government property sa Bacolod LGU. Pero samtang wala pa maathagan ang tanan, wala lang anay ginapasudlan ang area. Subong hapon pungkuan sang alkalde sang barangay council kag lideres sang komunidad para maplastar ang mga dapat nga himuon. Kung luyag sa mga residente nga magsaylo sa relocation, pwede man kag kuntigayon nga madonate sa syudad ang duta kag luyag sang pumuluyo diri gyapon mag-istar, iplastar ang tanan nga may dalan sa sulod. Ang ini nga area ginakabig sa Bureau of Fire Protection nga red zone o kung delikado kung may sunog kay wala alagyan kag ikit-ikit ang mga balay. Biyernes ng kaagahong gintupok sang kalayo ang masobra sa 200 ka balay o kung malapit sa 1,000 ka pumuluyo ang apektado. Kabalikon, ibaligya sa amunin. So, appeal lang ko no, sa tanan-tanan na hindi tanang pagdugangan ang stress sa natong na mga utod na napiktuhan sa sunog. No? Kaya ang problema na nila, korte ka dako kung paano sila magbangon pagkatapos ginadabuka dapat. Kaya na sa kayuhan na matag na sila. Ina ako niya, apilar lang na. Kag sa number 1, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang liwat nagpagwa sang notice of increased seismic activity sa Bulkan Kanlaon. Sa advisory sang PHIVOLCS, may 72 ka volcano tectonic o kun VT ang na-record. Humalin las 12 kainas ang kaagahon, tubtub las 8 kainas ang aga. Pathag ni Maria Antonia Bornas, ang Chief sang Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sang PHIVOLCS, sa kasubong at iyon sang Setyembre sa nagligid ng tuig, may mga kasubong man nga hitabo nga na-record pero ini sa pihak nga bahin sang bulkan. Ang swarm kung madamo nga VT sunod sa iya nagakasayuran nga mayara sang magmatic intrusion sa idalom. Sunod sa PHIVOLCS, ang VT ginatugas sang rock fracturing processes. Kagang pagsaka sini, nagapatimaan sang padayon nga rock fracturing sa idalom sang bulkan samtang ang nagasaka nga magma o kun magmatic gas nagapangita sang alagyan padulong sa surface. Sa September 14 nga record sang sulfur dioxide naga-average sa 2,338 tons per day. Kung may threat man sang immediate eruption sunod kay Bornas, mabudlay nga mahambal ini. Pero nagapabilin ang moderate chance of eruption. Nagapabilin man sa alert level 2 ang bulkan kag ginasulit sang PHIVOLCS nga ang 4 km permanent danger zone dapat nagapabilin gani wala sang human activity sa among nga area. Wala sang evacuation sa 6 km danger zone nga gina-recommend. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson,
Paday ng probinsya, nagapakig-angot sa FIVOLCS. Kung en kaso nga matabo, local fund na lamang ang mahimo gamiton para sa pagkaon. Wala na mga LGUs ang pondo, labi ng Kasilyana, nga magasalig na lamang sa bulig nga magagikan sa probinsya. Mahirap pong sabihin, no? Kasi last year, ganito rin po yung status ng volcano. In fact, last year po, nung nagkaroon po ng volcano tectonic earthquake swarm ng September, ang taas din po ng sulfur dioxide emission, lumagpas po ng 11,500 tons per day. Last year, it was really bad, no? Pero wala pong nangyaring eruption ng September. But what happened was, after that period, noong October po, nagkaroon na po tayo ng start ng ash emission. Then we had the eruption in December 9 na. So medyo mahirap pong sabihin sa Kanlaon kung meron pong immediate threat. Definitely nandyan po lagi yung chance na magkaroon po tayo ng moderate size eruption. We will always be guided by the alert level. No? So right now it's alert level 2. We need to say nobody should be within the 40-meter danger zone, and nobody is. No? So those that lived there before are still in the evacuation center. So we're hoping that it remains at the alert level 2, so we don't need to evacuate more people again, no, to the centers. So we are in constant communication with people. Are vehicles in place in case massive evacuation may be needed? Especially, again, no, we experienced that before. When alert level 3 was raised, there was a big number of evacuations required. So it will happen again, no, if ever they raise it on alert level 3. Kag sa Good Vibes, pasample kung ano ang matabo sa Masskara Festival 2025. Ginpakita sa sponsors, lokal nga opisyal, kag media. Pagpabati sa official music nagresulta sa nagkalain-lain nga mga reaksyon, gani may retoke na pagahimoon. May report si Romeo Sobaldo. Sa sulod sa isa ka oras nga programa, gipa-experience na sang Hugma Foundation sa mga tumananaw kung ano ang matabo sa masobra duha ka semana nga Masskara Festival 2025. Halin sa nagkananlain nga mga sports events, mga kompetisyon sa barangay kag barkado, ginpakita man ang 15 ka mga kandidata para sa Miss Bacolod Masskara. Bago na gitatabo ang pagkasunog sa masobra 200 ka mga balay sa Barangay 27 sa Bacolod, kag para kay Mayor Greg Sataya, wala sila ginakalipatan. Nabunag ang Masskara Festival bangod sa trahedya nga gineksperyensya sa Bacolod sadto. So I believe that with what happened to them, I am sure that our celebration of Masskara 2025 will be able to show them that they will rise from that tragedy. Ginpabati sa tanan ang mga official music sang Masskara Festival 2025. Nagtuga ini sa nagkalain-lain nga mga reaksyon sa netizens kag para sa alkalde sa Bacolod, nagapamati sila sa pumuluyo. Gani, may mga islan sa music, antes ang launching naman sang official music video sa October 1. No, and there were some adjustments to be made with the music. But the lyrics, I think, wala man sa reklamo yun sa lyrics.
siguro there are those na okay, there are those na ang ilay pananawan nga dapat lain ang delivery, ang tempo, and so on and so forth. We should listen to the people of Bacolod City. Nagpasalig ang organizers nga ang tanan ang mangin kabahin sang selebrasyon. May aktibidad nga ginhanda para sa tanan. Have a lot of competitions that directed towards our community. Inter-barangay singing competition, dance competition, may mga barangay trade fair kami. And even may surprise kami, even our Miss Bacolod Masskara, we're bringing back queens from the past. Kada Bacolod nun kuno ang manging kabangin sa masobrang duha ka semana nga selebrasyon. Siningani sa tema sa kapistahan, sininga tuig, one smile, one city, one heart. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagita naga-shout out sa ating mga live viewers. Una gidang amon nga friend, Cesar Julito III. Good evening to you. Kay Sir Nene Grande, good afternoon, Miss Barbara, Digicast Negros, watching live. Happy Blessed Monday. Sa imo man, sir. And then kay Romel Mahilom Galio, good evening, Ma'am Barbara, watching with Mary Ann Villeta Galio. Hi, Ma'am. Maayong gabi man sa imo. Maricon Song Kip Valladores, maayong hapon, Digicast Negros, watching from Fairview, Quezon City. Kay Dailin Aliponga, watching from Barangay Kapitan Ramon, Silay City. Salvador Española, maayong gabi, Digicast Negros, maayong gabi, Ma'am Barbara. Good evening man sa imo, sir. Kagamoyato ang top 10 stories of the day, tubdubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.